nga ni nila, once nga masensilyuhan nang imo 1,000 ka pesos, madali na lang gid ini maumpos o kun magastos. Kaangay na lamang sang report sang Philippine Statistics Authority o kun PSA Region 6 Subong nga nagnubo na ang aton sini nga purchasing power sang piso. Nagnubo ang purchasing power sang piso sa Western Visayas kun ipaanggid sa sarang sini mabakal sang tuig 2018. Suno pa kay Cherry Ann Gallego ang Statistical Specialist 2 sang Philippine Statistics Authority o kun PSA Region 6. Yara na lang ini sa karon sa 77 sentimos. Buot silingon siri ang isa ka basket sang groceries nga nagabalor sang 100 ka pesos sang 2018. Subong kinahanglan pa sang dugang nga 23 pesos agud mabakal ini. Pahayag pa sang natungdan, lakip sa mga rason sini amo ang law of supply and demand kag pagtaas man sang presyo sa mga balaklon. Yari ang kabahin sang pahayag ni Gallego. Pila bala ang parang kusog sang aton nga piso, pila bala ang iyang mabakal, no? Pila ang mabakal sang piso naton. So meaning kung the same man gihapon abing basket of goods, no, maging bakal ko sang nagligad nga 2018 kaya ang aton nga basis 2018 nga worth na siya 100 pesos. Subong ang iya sina nga ang 100 pesos nga balor sang una is pesos ang una, 77 pesos na lang sa buong. Pahanumdum naman sa karon sang PSA Region 6 nga mangin makinhot kag mainwai sa paggastos sang kwarta ilabi na subong nga nagamahal na gid ang presyo sa mga balaklon. Report na gikan sa PSA ini si ka K5 Kim Montaño Taluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan. Sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.